Kag sa Good Vibes, isa ka two-wheel nga tractor ang gindesign sa mga estudyante kag teachers sang TUP Visayas kag ginpondohan naman sa Department of Science and Technology. Ini para mapahapos ang trabaho sa aton nga mga farmers. Yaring report. Ini ang two-wheel tractor, traktora nga duha lang ang goma. Mas mahapos si maneuver, hindi bugat para sa duta. Mas barato kag mahapos lang i-maintain. Sarang maka-attach diri ang kalinlain nga mga equipment depende sa kinahanglanon sang mangunguma. Ini ang design sa mga estudyante sa Technological University of the Philippines, Visayas. Pinagi sa pondo halin sa Department of Science and Technology. Ang RU Foundry and Machine Shop Corporation ang nag-fabricate sini. Sunod sa campus director sang TUP Visayas nga si Eric Maluoy, gin-design ini nga mahapos lang gamiton, plug and play, kag pwede lang makayo mismo sang mga mangunguma kung kinahanglan. Pero this is plug and play. Ang farmers can fix this. Hindi nila maubra. Tapos, hydraulics na, hose lang islan lang ang oil, islan lang ang motors, and that's it. Unlike mechanical nga you have to overhaul and you have to go to the machine shop and then maybe at some point in machine shop. It takes a lot of time and money, but this one is plug and play. Gin-turn over inisang kahapon sa mga mangunguma sa idalom sang Small Farmers Association of Abuanan, Dulao kag Atipuluan o Consfada nga nakabase sa Bagu City. Ini man ang organisasyon sa mga mangunguma nga nakabenepisyo sa pandayan sa buligman sang DOST. Sila na mismo ang nagakaayo sang ila equipment kag nagahimo sang ilang nga tools. Sunod sa kay Ramon Oy Sr., ang founder sang RU Foundry and Machine Shop, mas maayo kung ang mga mangunguma matagaan sang pandayan para sila na mismo ang makaayos ang ilang mga gamit. Hindi na sila magkadto pa sa machine shop nga kung kisa malayo pa para sa ila. Kundi sa pandayan, pandayan, na-accident na siya nga maubra ang farmers sa mga basic tools initially. That is what we call first Pandayan 1. Sa Pandayan 1, basic tools anay. Then, of course, the government had given a lot of equipment all over the Philippines na wala sa support services. So, they lack equipment. So, kung ma-breakdown ng equipment sa bukid, it cannot be brought down to the town property 15 kilometers or more. It's very expensive for the farmer to have it repaired. So, putting nga Pandayan in the rural area, well, the farmers will be the one that will repair the equipment that was given by the government. Dako ang pagpasalamat sa mga mangunguma kay pinaagi sa sini nga two-wheel tractor, mapadasig ang ilang nga trabaho. Halimbawa, sir, nagadali nga manubra kay tungod nang hindi ta pagdulaon ang kultura ta sa pagpanguma ang aton nga old method kusubong ara kita sa high technology, sa highest technology si maupod kita. Instead nga obrahon ta sa isa ka semana, obrahon ta ni kung may amo kita sini sir ho, obrahon ta ni sa isa lang ka adlaw. Suno kay DOST Provincial Director kasi Engineer Alan Francis Daraog, kung nagabinuligay ang gobyerno, academe kag private sector, mapangitaan sa pamaagi nga maka-innovate sa panibagong teknolohiya kag mapangitaan sa solusyon ang mga problema. On behalf of the Department of Science and Technology, Negros Island Region, we commend the Technological University of the Philippines, Dr. Eric Maluoy and staff, the Technical Working Group for the rigorous engineering works, and we thank all cooperating agencies for proving that when science, technology, and innovation, and local industries, RU Foundry Machine Shop Corporation especially, collaborate, we create solutions that directly uplift the lives of our people, especially our farmers. Itest sa mga mangunguma ang tractor kung may dapat nga baguhon o kung i-improve pagid, kag sila mag-recommend sini sa DOST sa TUP kag sa RU.